Mga Kapuso, madinuagon nga Chinese New Year 2024 celebration ginahiwat subong sa Iloilo City. Tikoy kag masi pila lang sa mga Chinese food nga pwede matilawan sa food festival sa Dalan Iznart. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Dalan Iznart sa Iloilo City. Kim, kamusta dira? 新年快樂. Third, madamo sa nga mga Filipino, Chinese, Ilonggos kag bisita ang nagpadulong sa downtown area subong nga adlaw sa pagsaulog sang Year of the Wooden Dragon kag pagtilaw sa nagkalain-lain nga Chinese food. Napuno sang lanterns kag dekorasyon kaangay sang Dragon Arc ang Filipino-Chinese Friendship Arc sa downtown area sa Iloilo City sa pagsaulog sang Chinese New Year subong nga tuig. Ini ang nagaserbi nga venue sang cultural presentation subong sa nagkalain-lain nga Filipino-Chinese school, kun sa diin masaksihan ang manami nga performances nga nagapakita sang kultura sang Chinese community. Naplastar naman ang mga kiosko nga nagpasakop sa food festival sa Iznart Street. Madamo ang pwede pilian ang mga pumuluyo kag bisita kaangay sang lechon kag inasal. Magluwas diri, siyempre, indi madula ang mga Chinese food and cuisine. Pila sa mga mabakal amo ang patok nga tikoy. May yara man sang masi ukon rice ball nga may mani sa sulod. Talalupangdon man ang fortune cookies nga sa sulod may papel nga may nakasulat nga Bible verse. Subong, you have siopao, siomai, kiampang, maki, machang, lumpia, and the different hopia, tikoy, fried tikoy. All of these you will be able to enjoy. Ang mapilit nga mga pagkaon sang Chinese ang nagasimbolo sang malapit nga relasyon sang tagsa-tagsa. Everything, it should be sticky because we want to have a closer relationship, family relationship with friends, family like that. Isa sa mga temprano pa nagbakal si Nanay Azucena. Ang pagbakal sang tikoy ang naanda ni sini tagsa magsaulog sang Chinese New Year. Matan-aw ko may parada, sa matan-aw da, mabakal tikoy, makaon, upod sang family. Kay ang tikoy, gapililit mo. Prayer ko sa tanan, good health lang. God bless ang, para lang bisan hindi gid mo kwarta ta, wala lang ta balatian. Talalupangdon man ang mga nakasabit nga pampaswerte kaangay sang ampaw kag pula nga pinya nga dekorasyon. May road closures nga ginpatuman sa pila ka mga dalan sa syudad may kaangtanan sa selebrasyon. Ilabi na sa bilog nga Dalan Iznart nga amo ang nagaserbe nga parade area. 恭喜發財，萬事如意。 Jert, subong diri sa Chinatown, padayon pa sa gihapon ang pag-abot sa mga nagpasakop sa Grand Parade kaina o kung subong nga hapon nga nagsugod sa Iloilo Provincial Capitol. Kung makita sa likod, as of this time, no, nga naga-perform sang Dragon kag Lion Dance. Ini ang kabahin sang programa nga highlight karon amo ang cultural show sang apat ka Filipino-Chinese schools diri sa syudad sang Iloilo. Balantayan man ang puppet show kag magatakop ang programa paagi sa fireworks display. Jert, 恭喜發財. 恭喜發財, madamo gid nga salamat, Kapuso Kim Salinas.